Wagot si radyo dyan. Okay, good morning mga kaabiyan ng mga kabistado, no. Ari kita subong sa may banwa sa Pabiya. Ako din diri kita sa may Pabiya Catholic Cemetery, no, sa sunay mga tulion. Yari kita subong, no, nagakuha sa sitwasyon, no, sa patio sa banwa sang Pabiya. So antes ka magsulod sa sinay mga tinion, no, diri sa may Pabiya Public Cemetery, subong aga. May mga baralde, may mga bantay nga nagasulod, gabantay, no, antes ka magsulod. Hindi na makasulod ang mga salakyan, no, sa sinay mga tinion, no. Kay duwe-duwe madugok na ang mga pamuluyo sang banwa sang Pabiya, no, kalinlain nga kabarangayan kag iban mga lugar nga nagabisita sa ilang himata, no, nga diri sa may banwa sang Pabiya, diri mismo sa may Catholic Cemetery nila, no. So amo ini ang sitwasyon, no, sa sini nga mga tinion. May nahamtang silang tent diri, no, para sa Oplan kaluluwa, kwan sa taga Bureau of Fire, no. Ari man ang table sang Pabiya Municipal Police Station, kasi din sila di nagabantay, nagamando sa mga pamuluyo naton nga nagasulod, no, diri sa may sulod sang Pabiya Cemetery, no, sa sining aga, no, sa sining tinion. Gamat-amat naman kagto gasulod di ang mga pamuluyo, no, agod nga makabisita sila, no, sa ilang mga minatay, no, diri sa may Pabiya Cemetery, no. Okay, no. Ariyo may nagabaligya man diri. May nagabaligya man diri kandila, no. Kandila, bulak, no. Sa wala pa bulak kag kandila, no, hindi kay mo magkabalaka, no. Kay may ari diri nga nagabaligya. Lapit di sa may patio, di mismo sa may waiting shed, no. Duwa man nagapiston, no. Baligya diri. May ari man, may nagaplastar man sa mga pamahaw, no. Kung kamo nga may mga wala pa kapamahaw, may ari da. Pretest na, ate Mayo, no. Mayo kay may mga pretest na. So ang kandila ta ma'am, tagpila imo baligya sina? May 5, may 6 man depende. Ang bilog tapila na baligya mo sang bilog nga kandila. On isa ka putos. Oo. Ay ang kapital na 80, baligya mo 90, may pulo ko. May pulo ka. Pero ang binilog, on binilog ta na tag 5, tag 5. Oo. Ang lagba, ang labog nga diya. Ang labog nga ra amo ra gani. Hindi ang labog. Ang labog nga diya mo diya ang 90 sa kaputos. Ang binilog na karapira 5. Ang bilog nga diya. Ang bilog nga tag 15. Tag 15. Ang bulak, tapira imo bligya. 120. 120. Depende sa arrangement. Okay. So dire lang, no. May diyan mahal mo naman may So areo, amo ni nga alagyan, ini nga karsada. Halina to sa may kuano sa plaza sang Pabiya, no. Pasulod diri, no. Ti labalaban, haligi to sa may plaza, hindi nakasulod ang mga salakyan, no, mga kabistado. Laban-laban lakat ka o kung may ara pa nga nagabiyahe sang sikad, no. So are, no, kompleto man, no, kompleto man sila. May mga hi, good morning. Pila imo baligya sang imo nga kandila niyo? Ha? Pila baligya mo? Tag 5 ang vlog ko. Andi nang tag 5 mo. Basi ko magagto, di ba, customer mo bakal sa sang ay na. Ang flower mo ganyan
Ang kuan ni, ang ini mo nga yellow ni nga kandila tapila na. Tep- 17. Ang bulak mo 130. may mga soft drinks kagatubig manggali no? Sa mga pumuluyo naton nga makasulod dire. Kung wala pa sang dala ilim nun, may ari man din nga baligya. Sinong ngalan naton to? Tristan Miguel A. Abong. Okay. So negosante kaganagid no? Tuntuon na. So amo ni no, dire mag masulod kita. No, masulod kita di sa may Pabia Public Cemetery, Catholic Cemetery sa sinima nga tinion, no? Tanawon ta. So mayari pag ning kuano nga lubog pa sa tubi, no? Ini nga pansyon, no? Ba ko luluoy man sang sitwasyon sang sininga area, no? Kay madalom nga na area di. Kay siyempre nagulan, no? Kag nagabaha. No, so are, pasuloy kita dire. Nay, mayong aga nay, tay nakabisita na kamo sa inyo nga minatay. Tay kamusta nga kuan nyo? Kay aga pa kamo? Sige, sa sindil ako sa aking nagginikanan sa mga utos. Kalipay mo tayo pa paano nag-init ang panahon. Oo, doon nagugyan man, no? Yung tagaan niya gitsimpo ang mga tao para makabisita sa mga minatay. Sino ang halan nato, nay? Martin Abilito. Abilito, taga-pista? Taga diri lang sa Turukuno. Poblasyon. Oo. Okay, sige na, thank you gida. So amo ni no, aga pa siya nag sulodri, agud nga hindi man siya mahuol sang kagutok, no? Karon na dugay-dugay magdagsa ang pumuluyo dire. So amo ni ang Pabia Catholic Cemetery, no? Makita naton sa sinema tinion. So damo naman galit ya. Damo naman mga pumuliyo naton. So amo ni ang sitwasyon, no, sa Pabia Catholic Cemetery. Sa saning matinion na sige mangyapon ang pagpanglimpyo nila. Kay do subong na nagtirtirha ang init, no? Kamahal. So, ano, sige pa ang magpanglimpyo, no? Sa sinima tiyon, ari magatinilipo ng mga pinamilya, no? So, amo na yun, ang sitwasyon sa patio diri sa may Banwasang Pabia, medyo nga manubo-nubo nga level, no? Ginasulod sa tubig baha ang mga pansyon, no? So amo ning sitwasyon subong aga diri sa may kwan, no?